Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 13 na bulan sang Oktobre tuig 2020. May 73 ka adlaw na lang ang nabilin. Paskwa na 80 dias na lang ang nabilin sa tuig 2020. Saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo para karon nga adlaw. Antes sang balita, antes sang isyo, ari anayo. Kahapon may ginpalayag kita. Ang pagbulig sa pagtuon, pagatag sang paglaom. Kahapon, ginplastar naton kung paano ka makabaton cellphone kag subong man tablet para sa pagtuon mo. Karon nga aga, may ipamangkot ako sa aton mga tagpalamati. Gusto mo bala makabaton 500 pesos nga cash? Nawala siguro sa mga hindi sini. Gusto mo bala makabaton sang ayuda sining Bermans? Sigurado ako laban 99% huo ang sabat. Base isa ikaw sa mga daog, 500 nga cash kada adlaw. Are, pamati mayo. Ang Aksyon Radio Bacolod adlaw-adlaw magapanagtag sang SAP sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga maukod nga tagpalamati. Sino ang makaintra? Pamati mayo ha. Tanan nga pumuluyo sang syudad sa Bacolod, ilabi na ang maukod nga tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod pinaagi sa Transistor Radio. Paano ka makaintra? Sumugod Oktubre 14, buwas na ni, Miyerkules nga adlaw. Magabaton ang Aksyon Radio Bacolod sa mga entry paagi sa text. Ipadala sa numero 0963-219 8066. Ginasulit ang numero. Ipadala ninyo 0963-219-8066. Ano ang ipadala ninyo? Ang inyong ngalan, ang inyong edad, address ninyo, kag contact number. Kompletohon ang detalye nga ginapangayo agod mabalidate ang inyo entry. Adlaw-adlaw, magpamati sa mga programa sang Aksyon Radio Bacolod. Importante ha, adlaw-adlaw, magpamati sa mga programa sang Aksyon Radio Bacolod. Paano ka makaibalo nga nagdaog ka? Sa kada adlaw, magarapol sa mga tagdaog on-air ang Aksyon Radio Bacolod. Ipalayag namon sa kanginan kung nagdaog ka.
Pero sigurado, nagamonitor ka sa Action Radio para mahibalaan mo nga nagdaog ka. Ari pa gid ang importante. Hibalon ang programa sa oras sang pagtawag kag kilalahon ang angkor o kon reporte sa Action Radio Bacolod. Ambot silingon, sa oras na magtawag ka, nagaprograma ihimplo ang amon news director, Rex Cantong. Amalon mo, ang nagaprograma, Rex Cantong. Hindi mo na pagsupunan nga gwapo siya. Siya lang ang angkurman, nga si Rex Cantong. Pagkatapos mamangkot, sino ang reporter ya gani? Magsiling ang reporter ya, si Aksyon Alvin Graba. Okay na. Daw laban ka na sa sigurado. Kung hindi makasabat sa sulod sang 3 katawag, magabunot liwat ng Action Radio Bacolod sang panibag-o nga tagdaog. Kinanglan sabton mugid siguruhon mugid kag masabat mo ina kung nagamonitor kag nagapamati ka. Are, importante na kung paano nyo makuha ang inyong premyo. Ipadala ang 500 pesos cash pinaagi sa Remittance Center. Maklaim ang premyo isa kaadlaw matapos malawagan kag nakumpirmar ang entry. San ta masugod? Magasugod sa pagpanagtag sang ayuda ang Action Radio Bacolod Oktobre 19, Lunes nga adlaw. Okay na? Kumplito na ang aton pagpalayag. Pamati adlaw-adlaw. Gusto ka may 500. Ang 500 dako na nga bulig para karon nga panahon sang pandemic. Areglado, wala ka damo iya gamo Mati ka lang sa Action Radio, pamati ka sa programa, kilala mong angkor, kilala mong reporter, money na. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning, kaibigan. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Saan ang mga kahintangan, responsable na pagbalita, dahil na italak na malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Wow.
Kung hindi ka magdayaw, mamuyayaw ka na natabo sa kamera. For the first time, matabo, history sa Pungsod, Pilipinas, duwang aton House Speaker. Perte, no? Sa bilog nga kalibutan, sumong gangangan Islam, niyang Pilipinas, duwa ang ila House Speaker. Grabe, no? Man, ang natabo, perte. Kung hindi dama, sarswila. Ang mga kalyado ni Marinduque nga Congressman Lord Alan Velasco kahapon, nagpili siya bilang speaker na sang Kamara de Representantes. Pagkabalo sang kampo ni Speaker Alan Peter Cayetano, nya ina, ang ginimo nila, illegal. Dasig si Cayetano magsiling illegal mo. Sa piyak nga bahin, siling sang isa ka abogado nga kilala ko, siling ni Cayetano illegal. Ang ginahimo, iya nga hindi magpanaog, ano panawags na. Kunya sa lingwahe sa tubaan, niya sungak-sungak sa puder. Pwerte nga abogado tawag sakot. Kalaing nga tinagagamit niya, sungak-sungak sa puder. Iyan na yan, hindi akon. Anong natabo sini? Masadya ini. Kay tagsa-tagsa, kung pamatian mo ang grupo nga nagpili ya kay Velasco sa Quezon City, ba mga 186 sa mga supporter ya. Kung pamatian mo naman, si Alan Peter Cayetano, niya 200 ang akon. Di kundi daw labaw gyapon siya. Di pinsarabla. May 200 siya. Kaya membro sa Kongreso, 299 mo. Oh, may 186 si Velasco. Kung pamatian mo si Cayetano, may 200 siya. Pero ari ho, ang makailintriga, ang nagbutar dito kay Velasco, ginlantaw nagbutar kay Cayetano, atuman, ba, wadyog-wadyog ba? Nagbutar mas sila kay Velasco, nagbutar mas sila kay Cayetano. Akalain ang guaya sini sarswila ged. Nga ang lumpat-lumpat sila. Anong natabo? Nga pwede ka to kabutar kay Cayetano, lumpat ka man to kay Velasco. May ano nga natabo? Nga ang daw naglumpat-lumpat ini sila, nagtumbak-tumbak ang gwa sa mga kongresista. Butar ka to kay Velasco, butar ka to kay Cayetano. Pero wala man kuno tagtaganay. Daw hindi man kumapati yang may hulugay kag tagtaganay. Daw man. Kuan lang guro poder lang kag ang budget 2021. Ang kada isa magpasalig niya, butuhan niyo ko kay tagaan ta kanako nga budget sa distrito mo. Piyak amo man niya gusto mo ang bahin sa mga tanan-tanan nga mga infrastructure mo, dublihon ko, butuha lang ko. Amo ning natabo. Wala pang budget 2021, kinihad-kihad na nila, pinasalig na nila, ini masadya ini. Si Presidente Rodrigo Duterte guro, saka ang piyak yang kilay, wala kag tuo, nya anong ninatabo? Anong natabo sa Kamara? Ay, makahuluya sa bilog nga kalibutan. Gagaway sila iya. Ang malaing kahuluya pagid, si Cayetano, nga wala magtuman sa ging kasugtan, agreement sa tubangan sang presidente. Si Velasco mo lang iya, naghiwat man sa isang eleksyon, sagwa sa Kongreso, kay manti gin-suspend ang Kongres mo, ang sesyon, dito siya sa Quezon City nagpabuto, akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54 na. Babalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa asin na Agapasumbanwa, mapunaw nga hangin, nagadapyan na ikaw nang ginapamati
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Mamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalab na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time bala 7 na kada 6 ang oras, no? Daw maayo man niwa ginatun-an subong sang syudad sa Bacolod pagi kay Mayor Bing Leonardia ang pagpaabre naman sang 3 ka mga merkado sa tion sang adlaw nga Domingo. Daw maayo ni para sa ako niya maayo ini kay mantikon Domingo makabugtaw ka kagahon, paburgos ka, palibertad ka, pa Central Market ka. Para blang nga makabanat-banat lawas mo bakal kasudan tipon-tipunan sa pamilya daw maayo ini. Ti lang taon ta kung gaamat-amat malang sarurot ang COVID, matamaton taman balik buksan ta na mga merkado. Ako ya upod ako dire 100% kung buksan ang merkado sa adlaw nga Domingo. Ang National IATF kahapon nagsiling sa mga LGO bla, mga local government unit, pwede bala mo nga nya pwede nyo na mapanubuan ng kurpyo nyo. Kundi sa aton di alas 10 Oktubre alas 4, pwede na mo na alas 12. Muna bla, matamat lang. Daw maayo niya. Magamo ni nga plastada bisan paano nang lipot-lipot gawa ang kurpyo, ulo abre ang mga merkado. Daw maayo ini, no? Pagkatapos balik-balik abi ang biyahe sa mga ruro, paskrap, kagiban pa. Pagkatapos abrihan ang pila ka mga tourist spot naton sa Negros. Da manami ano? Kabay pa nga magtayo yun ini. Benepisyo man ini. Maayo man ini para sa imo, sa akon, kag sa aton tanan. Di kabay pa. Tuman lang kita bla sa mga ginapandam kag mga pagsulundan kay makabalik kita amat-amat sa kaluoy sa mahal nga Dios sa aton kinaandan nga pangginawi. Aksyon Radio Philippine Standard Time la City 2. Mabalik kami pagkatapos ni. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit.
Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response. Radio Philippine Standard Time, las 7:07, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting